Patay ang 37 anyos nga si Jeffrey Nietes matapos mabungguan sang tricycle samtang nagatabok sa dalan sa barangay Gisihan, Lawaan, Antique. Mapauli na kuntani ang biktima pasado alas 11 sang gabi sang nabungguan apang sa baylo nga buligan. Madasig nga nagpalagyo ang driver sang tricycle. Padayon niya ginakilala ang driver base sa kuha sang CCTV camera sa lugar. Pilason samtang ginaalay-ay sang iya upod ang ini nga babayi matapos mabungguan sa motorsiklo sa MacArthur Drive, Quintinsalas, Haro sa syudad sang Iloilo. Ginkilala ang biktima nga si Krista Celestial sang Concepcion, Iloilo. Patabok ang biktima sa dalan sang ginbungguan sa motorsiklo nga ginamaneho ni Ricky Hernia, 41 anyos, sa amuman niya barangay. Pilason ang biktima samtang arestadong driver nga ginpahayag na kainom. Isa patay, 3 pilason sa paglinabanay sa barangay Mataphaw, New Washington, Aklan. Sa inisyal nga investigasyon sa New Washington Police, ginsulong sang mag-amay nga Ronnie kag Romel Morales ang balay sang magbayaw nga Jurito Sulina kag Carlo Jan Rilano para sitaon ang mga ini sa matunog nga sound. Apang nag-initay ang grupo kag nagresulta sa pagpanglabo sang mag-amay. Dead on arrival si Rilano samtang pilason ang bayaw sini nga si Sulina. Naka-hospital arrest naman ang mag-amay. Wala na makaluwas ang 80 anyos nga si Ismael Magbanwa sang masunog ang iya puluyan sa barangay Bulwagan, Hinubaan, Negros Occidental. Sa investigasyon sang Hinubaan BFP, nagumpisa ang kalayo sa ginaluto sang biktima. Malapit sa hiligdaan sini ang iya lutuan. Butang nga posible na tulugan ini kag wala mabatsyagan ang pagdako sang kalayo. Madasig nga nagabo ang balay sang biktima. Bangod human ini sa light materials kag wala ini makaluwas sa sunog.